Mga puso sa Bacolod City naman apisar na hamtang sa tubang mismo ha sa Estefania Barangay Hall. Kag napalibutan pa sa madamong establishmento, pipila lang ka mga footage ang nakuha sa Police Station 4 sa paghirap patay sa isa ka negosyante sa Bacolod City sang pinalig ng semana. Ini ang inatudluhol sa investigasyon. Sunod sa pulisan, kalabanan sa mga kamera ang nakatutok lang sa entrance sang mga balaligyan kag wala sa dala. Ginadusong karon sa kapulisan sa LGU kag sa Business Permits and Licensing Office nga paistriktuhan man ang compliance sa CCTV placements. Kalidad sa camera kag specs nga nagkakangay sa establishmento nga ginapahamtangan agon maggamit sa tiyon sa kriminalidad. Dapat serviceable. Sa to si Iban guba. Iban ang pagplastarin di amo. Sa sulod lang. Gatubang lang. Amo man sa tupad, ang ila CCTV, nakafocus lang sa ila building.